portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makit-an ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag Time, 25 minutos na nakalikan stock ng alas 4 sa aga. Welcome kami na pagpalagan sa Pratuntunan Bombo Report sa first edition. Pang Sabado edisyon sa Pratuntunan Petsa Jess sa bulan sang Setyembre. Ika-2 Sabado sa ikasyam nga bulan tuig 2022. Kamusta na kamu? Good morning. Sa aton masuk sa aton matagbulat sa aton si mga kabombo sa kabusan sunod sa Bolod kag Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Kadastig lang sa aton nga mga inadlaw. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Daw sang San Ola makaibanan, lapit na lang ang pagsibilinaton sa ato sininga Pasko. 106 dias na lang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Oy, kamusta na aton mga autora, aton matagpulamati, aton si mga kabombo, aga pa nagbulog to, aton si matiras bulantiras na to, no? Sa aton sininga mga merkado, publiko. Oy, kamusta na baklanay, kamusta na bitanay, sininga daw yasang Sabado, aga pa pila naton kumakuturan, ha? Nagapamalaklo na sa aton nga mga merkado, of course, ha? Sa aton makaroon, aga pa man nga mga driver, ha? Mga driver naton, di pasero nga salakyan, taxi driver ka man, tricycle driver or tricycle driver. Of course, amat na karon na nagapanghimos na sini nga mga tinihon na para iya sa pagbalik biyahe, balik pa sa dasin niya daw sa pisan wala sang klase, wala iya sang trabaho. Iba natin mga otorate do bago pala nagpauli sila tag sa kapapuluyan, mga nag-Friday nights naton nga mga kauturan, mga lamharaw nato na nga naglagaw-lagaw man na. Nagdiskarso sini nga Biyernes nga kagabi of course aton makaroon para nga mag-ehersisyo, mag-jogging, mag-walking, mag-biking. Sini nga mga aga pang nabulog taw siniya nga kagahon. Welcome diri pagpalagad siya Pratuntunan Bombo Report sa first edition. Ko po yung tagsa dito kasabado sa nga Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita nga ito ni Balon? Balita nga ito kapatamod. Balita nga ito na tutukan sa kagapag panagan siya Pratuntunan. Unang tanay sa pila natin ka mga nagapaunayang mga balita lokal. Governor Renewable Action nagpahayag nga sa Gapon igapatuman ang pagsoksok sang face mask sa Kapitolyo Provincial. Despite nga ito sina ATF nagrekomendar na nga mangin voluntary na lang pagsoksok sang face mask, especially kung nara ikaw sa mga public spaces o public places or open spaces. Samtang kahapon man kadungan sa inaugurasyon sa groundbreaking sa aton sini Bacolod General Hospital, si Senate President Mig Subiri nagpahayag nga siya maghatag sang dugang nga 400 milyones pesos sa pag-develop sa aton sining hospital nga depamtang sa may barangay Vista Alegre. Kaya of course, umuman nga adlaw kaapat adlaw, ikon kaapat ka Sabado sa payout sa educational assistance
nga ginapanagtag sang DSWD sa mga empleyado na kun sa aton siniya nga mga kwalipikado nga mga estudyante. Kag sini mga adlaw ba aton sini nga pagsabwag man sa nga aton sini nga papremyo sa aton ikaanom nga palengke kasiyahan draw sa Inan Suertes Palengke promo sa Bombo Radio sa FM Subong agad kita may sumag public market. Sa aton sini mga nagapaunayang mga balita sa palibot sa bungsod, mga balita yan national, ang Department of Health nagpahayag nga may aras na karon inisyal nga negosasyon sa mga manufacturers ang COVID-19 vaccine para yung sining ginatabi nila New Generation COVID-19 vaccine. Kagdugang pagin nato niya ang mga balita national, maayong mga balita para sa mga driver nato sa masunod na semana. May ara naman other price rollback na sabayan niya sa presyo sa mga nagapanguna nga petroleum products. May rollback na mangita sa mabot nga Martes, Setyembre 13 mga kabinan. Kag sa aton siniya balita sa luwas ang puso, of course, ang padayon nga pagkasubo sa mga pumuloy sa Britanya sa matayon ni Queen Elizabeth samtang sining adlaw pagpatagay naman ang opisyal nga seremonya sa pagkorona bilang hari sa kay King Charles dito ni Huaton sa may St. James Palace sa London mga kabinan ang opisyal nga seremonya para tungtungan sa korona bilang hari iya sang Britanya bulos iya sinagtaliwan ni Loy. Siyempre mga lideres sa Bugos sa pungsod nagpaya sila simpatiya sa kamatayon sing makabig pinakalawig nga kwani nga reyna sa patag sa tawag nga monarkiya dito iya sa Britanya. Sa mga balita mga impormasyon nga aton ni Balon, mga balita aton nga patamod sila nga pagparagay siyempre atong tunan Bombo Reports first edition. At isa ko na nga mga report, mga balita madulon ni Bombo Grace sila baton sa patrol, di kita na yung makabilan sinaton sa buong adlaw sa aton si mga turan sa aton dira nga mga kwan, mga taga Sumag Public Market nakaprepara na kamo sa inyo sila mga entry subong agad kita aga pag kita lasay sara na daton sila nga mga team sa mga Boradyo ka sa FM sa pagbato sa iyo mga entries para sa aton ika-anom nga palengke kasiyahan draw naton sa kaanom natong Sabado sa aton Inan Suerte sa palengke promos. Mga nagamonitor na subong taga Sumag Public Market malapit ka mga kabaranggayan pwede ka mo kadto ka maghulog karon sa mga entry kay base isa ka mo iya sa mapalaro naton nga magrasyahan naman mabugayan naman matagaan naman sa cash prices kag pinutos nga regalo sini iyang nga aga sini nga adlaw sang Sabado sa ikaanom nga semana sa ato sini Inan Suerte sa palengke promo makabinanaw nationwide ato sini nga promo kapin 6.5 million pesos nga balor iya sang pagpamadya balor sang cash kag pinutos nga regalo ang aton nga preparar para sa inyo sa nagligad yang 5 ka semana 5 ka Sabado kada mo na sa mga taga Negros taga Bacolod ang nag-enjoy sa ilan na baton nga dalagko nga mga cash prices na kag pinutos nga regalo diri sa Inan Suerte sa palengke promo. So base ka mo man isa man sa mga palarong madaog sini nga adlaw sa Sabado sini nga aga sa ato sini 6 sa palengke kasiyahan draw sinaton da kita subungaga sa may Sumag Public Market. Good morning dira sa mga vendors naton sa may Sumag Public Market. Prepara na inyo sining mga entries kay dugay-dugay na kapidra sa pagbaton sa inyong mga entry kay sining aga da naman kita magakuha sang una nga anom naton ka mga winners sa aton sining palengke kasiyahan draw ang aton anom ka mga winners ang ilan nga mga entry mo nang kwaon naton gabuto naton mismo sa mga entry ginhulog dira subong aga sa may Sumaga Public Market. Anaw naman ang magadaog tagsa ka mga winner naton pagabaton sang padya cash price nga 500 pesos
kag 500 pesos nga worth iya sang gift pack na. Karon pagpuli sa aton mga winners sa may sumag public market bit na nila ang ila sining papremyo. Of course sa ining kasiyahan palengke kasiyahan do naton isa lang sa tatlo naton ka mga pamagi nga mag-angkon ka mo diri sang dalag ko nga cash prices kasiyahan prices naton diri sa inan suwarte sa palengke promo kay magluwas sa ato sining palengke kasiyahan draw subong nga aga naton sa may sumag public market karon sapon para naman niya sa ato sining send and entries winner kag aton pagiging online activation kasiyahan winner no di kita na iwa sa ato sining inan sa palengke kasiyahan draw o sila nato sa mga tenderos, tenderas, volunteers mga vendor sa may sumag public market prepara na kamo sa inyo sining mga entries na kapag abot na mo dira sa karon sining aga magabato na kami sa inyo sini nga mga interest kagda kita makuha sa aton sini nga mga winners magluwas sa aton sini anom ka winners sa aton nga palengke kasiyahan draw of course sa mga maayod magkanta sino da mahilig mag karaoke mag sing along ara kita der karon bit man nato sini nga karaoke machine sa paghatag man sa kasadyahan sa inyo may karaoke singing contest kita may bunong braso contest kita kay iban pa nga may ara man kita na preparar nga mga pamadya para sa inyo so sa mga taga sumag public market prepare niyo silang entry kay gidugay ara na kami dito sa pagbaton sa inyo nga mga entry of course sila ton anom sa aga una ang makabaton grasya sa aton sining mga entry senders dira mismo iya sa may sumaga public market no so para maka-prepare kamo sa inyo sining mga interest aring gamiton yung mga proof of purchase ay kadamo kita sa mga proof of purchase nga pwede niyo magamit sa pagpadala sa inyong mga entry kaya isang Silvers One sukang puti no Silvers One sukang puti walang labis walang kulang nalinamnam o sa mga vendor nato nagabrigyan sa Silvers One sukang puti pwede nyo na kuhaan ang pila nyo kung mga baligya sa Silvers One sukang puti ibutang sa lipid ang iya siling stand-up pouch or label gamitan nyo nga pag purchase para mahulog nyo sa bungaga as entry mga kemnan liwat Silvers One sukang puti isa lang ka Silvers One vinegar stand-up pouch or label pwede na inyo nga mangin proof of purchase. Of course, sa mga nagbakal sa produkto sa Orocan, sa Orocan, maayos ang buhay mo. Sticker lang, isa lang ka sticker sa Orocan or coupon nga may tataka bombo, radio, promo. Sa tagsa inyo pagbakal sa mga produkto sa Orocan, may sticker na nagatapik or may upod ina nga coupon nga may tataka bombo, radio, promo. So, piliyon nyo na isa lang ka-sticker sa Orocan or sa nakakipon, pwede na nga mangin proof of purchase. So, man, alipagday sa mga nag-grocery dira sa may Pure Gold, diin man nga sa ngasang Pure Gold sa Bacolod o dito sa probinsya sa Negros Oriental, pwede nyo magamit nga proof of purchase ang inyong resibo. Sa inyong pagpamalaklon sa Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo isa lang ka resibo nga ang balor sa resibo nga nakapagkitira hindi maglubo sa 300 pesos pwede nyo na magamit nga proof of purchase liwata resibo sa Pure Gold nga na may balor hindi maglubo sa 300 pesos pwede nyo na magamit nga proof of purchase of course ang nagagamit sang Lifebuoy bari sa mga agapan naghimos para magkanto sa ilang mga transaksyones o aktibidades magbakal ka mo sang Lifebuoy Lifebuoy now in the Philippines pwede na makaganing Lifebuoy sa mga sa Pure Gold berada sa mga suki nyo nga mga grocery stores sa mga tiyanggi sa inyo barangay o purok para na ang Lifebuoy mga kaibanan so isa lang ka empty box sa bisan naman nga variant size ang Lifebuoy pwede nyo magamit nga proof of purchase. Subuman ang San Miguel Pale Pilsen tansan na niya taklob na sa San Miguel Pale Pilsen ang kailanon ang unod imna nyo yatang sa kabarkada nyo safety halang nga taklob sa mga night out
or sa mga waiter naton, sa mga waitress naton, sa mga tag-iya sa mga karaoke bar, ilimnan, kalanan, tibla ka survey ka muna sa San Miguel Pilsen, safety kwa ang taklob, imo ang proper purchase diri sa aton inans suwarte sa palengke promo, no? San Miguel Pilsen, sarap, laging kasama sa natin sa lang katansan, sa lang kataklob, sa San Miguel Pilsen, 320 ml mar o 1,000 ml, pwede gina ninyo magamit nga proof of purchase. Ari pagilay, kung naway ka po na San Miguel Pilsen, aring coupon sang R40 Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Tagsan nyo kapag bakal, pagprenda sa manaas kagrilo, sa mga sangasang R40 Pawn Shop and Jewelry, tagsa isang gatos ka peso sa nga balor, gaan ka muna sang coupon. No? So kung dako atidad, ay nyo siging transaksyon sa pagbakal, pagprenda sa mga lahas, sa mga sangasang R40 Pawn Shop and Jewelry, damo ka mo yung sang coupon nga mabaton, damo ka mo sang entry nga mahimo, dako ang tsansa nga mga daog mga kaibanan. Kag sibong man, areo, para pang boost sa ato sining immune system, mag-inom iya sang panyawan. Seed panyawan, basta seed marketing, tatak magaling. Salang KMT Blister Pad or Baneg, sang seed panyawan plus with luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay food supplement capsule, pwede na nga maging proper purchase. Or isa ka seed panyawan with garlic, plus banaba, plus makabuhay food supplement capsule, pwede man siya nga maging proof of purchase. So muna kadamo sa aton nga mga proof of purchase yung pwede magamit sa pagpadala sa mga entry dili sa inan suwarte sa palengke promo. So pilihan nyo lang no? Sa kadamuon dara, dumudamo nga pwede nyo magamit ka proof of purchase na mapos lang kamo nga maga angkon sang mga proof of purchase. Of course, aton sin entries winner, sila ito muna mga nagulog mula sa ilang mga entries, aton nga mga drop access, nga sa palibot siya sa probinsya, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, mga drop access na ito nga rin sa palibot siya sa syudad sa Bacolod, or ini mga nagulog sila mga entry di sa aton studio, o di sa aton drop access sa aton di studio, di naman kita magkakwa sa aton mga send and interest winner karon sa hapon. Alas 3, may tatlo naman kita ka maganaog sang dalag ko nga mga cash prize. Sa aton send and interest winner, ang third prize winner nato magabaton sang cash nga 3,000 pesos plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack. No? Second prize winner naton 4,000 pesos cash ang premium baton ng dugangan pa na sa pinutos nga regalo nga balor man niya sa 1,000 ka pesos plus ang ato sining first prize winner magabaton sang cash prize nga 5,000 pesos, no? Plus 1,000 pesos iya nga worth sang gift pack. Hindi ka pa nakakita ang premiuhan na ito na day. Kada Sabado, kadalag ko sa mga pa-premium natin nga ginapanagtag. Of course, karaman sa po na makuan man, may bulaan man ang aton tatlo pagid kadugang nga mga winner sa aton online activation kasiyahan winner. Bo tatlo naman, tabak mo subong aga, may anom kita kay winner ikwaon sa aton palengke kasiyahan draw. Das may sumag public market. Pagkapon naste sa aton another tatlo pagid ka mga CNN interest winner. Plus tatlo pagid naton ka mga online activation kasiyahan winner. No? Sa aton online activation kasiyahan winner, duwa ang magawaton sa consolation prize naton, tagsa isa sa ilang magawaton sa 2,000 pesos cash na plus 1,000 pesos nga worth gift pack. Ang first prize winner naton sa aton online activation kasiyahan magawaton sa 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos siya nga worth sang gift pack. So muna kadalag ko sa aton nga mga cash prizes kag pinutos nga regalo aton ginapanagtag tag sa kasabado sa aton siniya nga palengke kasiyahan draw sin interest winner naton kag of course aton online activation kasiyahan winner. Bugos nga pungsod 6.5 million pesos nga balor iya sang pagpamadya ang ato na amat-amat na panghatag sinaton sa mga Sabado. Ara na kita sa kaanom nga Sabado, kaanom nga semana sa ato sini pagpanagtag sang dalagko libo-libo ka pesos nga cash prizes nationwide. So minilyon ka pesos na nga balor sa pagpamadya ato na panagtag
sa sulod na sang nagligad nga 5 ka semana. Subong ika-6 na kita, may kapito pa, then may pa ta sang grand draw. Sa maabot nga Setyembre 24. Ini nga bulan kada sila pila lang gino, duwan lang kasbado. Mga grand draw naman kita mga kabinan. Sa atong si grand draw, tag sa area may ara sang winner. Mga guaranteed prize kita, tagsa kay mga bungot silingon sa tagsa kay mga lugar di sa Pilipinas kay may stasyon sa Bombo Radio kag Star FM may magadaogid sang dalagko pagid nga mga cash prizes sa aton sinigrando. May 8 ka mga winner tagsa kay area. May 5 kita mga consolation prize winner nga tagsa kay mga magadaog magabaton sang tag 2,000 pesos cash mga kabanan sa ilimanan naton kay mga consolation prize winner sa aton sini major prize winner ang third prize winner naton sa atong grado magabaton sang cash nga 5,000 pesos ang second prize winner naton 10,000 pesos cash ang premium batonon kang first prize winner naton sa atong grand draw magabaton niya sang 20,000 pesos cash mga kabinan. So muna kadalag ko pagit sa mga cash prizes naton sa mamuta niya nga grand draw. So kumodera magulong ka mo padala na kamo sa inyo sini nga mga interest. Ito ginawag natin lang nga mga purchase para maging entry na siyempre of course sulod nyo sa white long size nga sobre isilyuhan dayon na ang sobre bawod ka sa kadamuon naton din nga ginakwa inatipon tagsa kasimana nga mga sobre entries nationwide o province-wide city-wide kadamo. So para ma-secure ang required proof of purchase sa sunod sa inyo sining nga sobre tagsa ka entry amo sila to dapat silyado gid inyo tagsa ka mga entry tagsa ka mga envelope butangan scotch tape or staple nyo ang basang tagsa ninyo ka mga entry para di magkalahulog magkaladula mga required proof of purchase kay base ibala pag-check sa aton sining FDA representative kulang na or wala na ang required proof of purchase sulod siyang sobre, buhat yung disqualified ang inyo sini-entry kanugon. Sang grasya, sa muna sinaton, kuhan kayo, importante nga silyado, ang tagsa ninyo iya ka mga sobre nga entry. Sa guwa sa sobre, ibuta imo si kumplito ngalan, ang kumplitong address, imo edad, contact number, week number. Magkabinan sa mga gusto magpanagas ng entry, dito sa atong studio, pwede pa kami kadto karo until 12 noon. Mabaton ta pa na inyo mga entry para sa week number 6 nato para ina sa aton send and entries mga kabanan. Hindi pagkalimtan ang pagbutang sang proof of purchase ngalan sang proof of purchase butang ngalan sa produkto nga inyo gin sulod sa sobre. Amo nang tawag nga proof of purchase kag permahan. Hindi pagkalimtan, tagsa ka-entry, tagsa ka-sobre, dapat may perma. So sa maghahulog sa ilang mga entry sa mga out of town and drop boxes na ton, week 7 na inyo entry nga ihulog. Kay ang aton nga mga entries out of town sa City of Bacolod na pangwa na nato na kahapon. So sa mga maghahulog for week 7 na. Kung gusto niyo maghulog ka mo, subo nga aga sa studio, dire sa aton studio, pwede ito pa na madala karon sapon, week 6 pa na inyo sininga mangin entry, para ma-qualified pa na. 12 noon lang para sa aton sinisin entries sa mga kabinan. Di maghulog na kamuna, diwata sa aton sininga mga vendors sa may sumag public market. Dugay-dugay, nakita na sa pagbaton sininga mga entry, kaya naman kita sa ato sini kaanom nga palengke kasiyahan do sa inan suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Ara na atag na kaya ara na diwa na preparar ng inyo sini nga mga pinutos nga regalo kag gas prices sa aton sini nga mga laki entry sellers da sa may sumag public market sini iya nga aga. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 48 minutos na ang nakaligad sa takna nga las 4 sa aga. Dugay ko ato report si Bombo Gracie Lobaton, pa-check ito ato sining patrol ko na sa gapon, senaryo karon dira sa isa man niya ka mall
sa ato ni kapat man no nga pagpanagtag sining kuano ayuda sa ato Department of DSWD no, para sa ato kwalipikado iya nga mga estudyante sa ila sining educational cash assistance sa mga kabinan. Pwede kita na sa pinapaginaton ka mga talakihan natin sa ito na kuwaon si Bongbong Gracelyn lang patayan karon nga pag kasubo sa mga kultura nato dito sa kuani sa London pagkabatay ni Queen Elizabeth of course sa mga leaderess sa bugos kalibutan nagpadala man sila simpatiya kalay pina si Presidente Bongbong Marcos nagpaabot man siya si simpatiya sa royal family sinikabatay ni Queen Elizabeth mga kaibigan. Subong nga adlaw dito sa London, hiwaton ining seremonya para iya sa pag-corona sa kay Charles, si Prince Charles nga bata ni Queen Elizabeth. Edad yan subong 73 anyos dugay-dugay man nga hulat siya mo para makapungko sa trono. Kay ti siya ni mga successor, mga bulo sa iya siling Eloy, si Queen Elizabeth, bilang king, di pagkatawagon sa King Charles III, after subong adlaw, matapos ang seremonya. Mga kaibanan, siyempre, si Kwani ba ipadalong pa siya tawag nga seremonyal, ang pagkorona siya bilang ang official nga ceremony. Sa pagkorona siya, kag pagdeklara siya bilang hari, bilang si King Charles the third iya sa Britanya. So ining seremonya hiwaton ini dahil sa may isa sa mga chapel o da sa may St. James Palace dito iya sa London. Ang seremonya of course pagsaksihan sa pila ka mga pinili lamang nga magbisita kag of course ining seremonya nga pag corona sa iya bilang hari himuon ini sa tubangan sang mga membro sang Accession Council namuning ilang kuanya mo amuning ilang protocol or procedure sa pag corona sa isa ka hari dira sa London despite sining pagkasubo sa mga Briton at the moment pila ka minutos matapos ng opisyal ginanunsyar ay kamatayon ni Queen Elizabeth kadamo na sa mga Briton hindi lang mga taga-British mga Briton o iti iban pang pumuluyo ang naghalad sa ilabulak sagwa dito sa Buckingham Palace dito sila nagpadala sa ila siling mga bulak and prayers para sa siling kamatayon ni Queen Elizabeth mga kaibigan. So batayin ko pila naton ka mga update pa kasi naton subungad lang mo ning seremonya sa pag-official nga pag-deklarar bilang hari si King Charles III sa Britanya. Muning bata ni Queen Elizabeth nga nati madugay man ng hulat siya 73 years ang hulat kag nagpungko naging man siya bilang hari iya sang Britanya. Mga kaibigan so munang mga pila ka mga latest na turning update sining kamatayon ni Queen Elizabeth sa Britanya. So bataan nyo man na kayapon mabalaan nyo magyapon ka opisyal ng seremonya kaya atong nagyapon nga tag sa inyo ning hiwaton ito sa may St. James Palace dito sa London sining official crowning sa kay official crowning official nga pagdeklara siya bilang si King Charles III mga kabinan. Sa 53 minutos na nakaligad sa takna nga alas 4 sa aga, this time, alas Bongbong Gracelyn sa patrol, mga balita ni Bongbong Gracelyn sa patrol, of course, palilit, unabi, kung kamusta na din mga utod naton, may aga pagyapon, nga nagalinya, first the line, para iya magkuha sa ila sini
educational assistance from DSWD, especially dire sa may City of Bacolod. No? Sa patrol, mga balita kag senaryo sa buong aga sa palibot niya sang sulad sa Bacolod. Bombo Gracelyn na bataon sa patrol. Good morning. Come in. Yes, Mama Dennis, good morning. Thank God, it's Saturday. So kanami, kids ang aton sa nga adlaw, Mama Dennis. Wala pa galing adlaw. Pero makita ta ang aton kalangitan, madamo kids ang bituon, no? Like kita diri sa isa ka mall, no? Sa SM, Mama Tama Dennis. Japon. Yes, diri Japon. Sa SM, ang pagpangatagay sang educational assistance nga halin no sa DSWD kag syempre ato sa mga koturan aga pa Mama Dennis nagpila dire kay tungod nga damo pa sila no sang hilikoton sa sining adlaw man sa Sabado mas mayo nga aga pa lang no aga pa lang nakaprepara na kag makapuli temprano sa ila sining mga balay. So, subong kanami gid kay ang tugnaw makaya-kaya taman ang Mama Dennis. Kag syempre mga taga Bacolod no na di, no? Ang gapila kay for Bacolod City lang ini Mama Dennis nga site diri sa SM. Sa iban mera lang nga sa kada district, no? So, kaapat na ni nga Sabado, Mama Dennis, kag syempre sa kada Sabado duga-dugang nagadugang ang mga nagaka-avail no kay duga pa dasig man ang proseso basta mo lang na may ara ka sang email or naka-apply ka through email Bombo Dennis kag after that may mabalo sa imo then pagka labot sa adlaw sa Sabado ipakita mo na de no kag makatigayon kagid. For example, ikaw B, no, apply mo yung mga bata, kompleto tanan sa requirements, no, from elementary, may elementary ka nga bata, tapos meron ka pagid sang high school, kompleto, di makakuha ka gid, no, kag, syempre, after mo makuha ina, dapat magakatugid sa importante, no, nga galastuhan. Example lang da, ang ginanggalan sa bata mo, wala pa sa sang uniform, no, wala pa sa bisang tawag nga sapatos. So pwede mo magamit ang kwarta di na pag-i-gasto sa mga hindi importante nga bagay. Sino daw ang first in the line? Agap na siguro base kung alauna, alas 2 o alas 3 sarap na siya da, Bombo Gracelyn. Seryo, kadtuan ta balang una sa linya. Basi gabi para desa or sinilanggit nga kaagahon. Hi ma'am, ikaw una ma'am. Good morning. Sino una? Sino? Dapat proud ang ara sa una. Sino una? Ikaw ma'am. Ikaw ma'am. Ikaw una. Ato sige tindog ba ma'am? Ano na sino ako ni Suryahon. Dapat hindi ka mahuya. Oo. Teka lang gid mo Dennis kay nahuya ang aton sa mga kautugan. Aga pa kubi na Graciano na. Oo. Doon ko damo subong tawo da Bombo Gracelyn, blomanta mo. Oo, taga-diin ka mo? Taga-diin ka mo? Banago? Taga Banago. Kamo ditanan taga Banago ka mo. Sila on din nila lokaryo. Kasi ma'am no ka. Wow. Tindog pala ma'am. Sige ma'am. Yan ba nila? Hindi ko nakakadto ang wala pa natawagan. Hindi siya. I think tawagan ka na. Wala pa. Pero nag-message siya sa imo. Wala pa. Nagbi ba mo din eh? Sa ara si Mamang Gambalo. Wala. Wala. Wala kami Si ma'am, good morning. Ano pangalan ta ma'am? Hindi na pagbutang sa ano. Uya si Mamba. Hindi magkauya ma'am. Ba mag-grace ni gali. Live kita sa Bamuradyo Bacolod. Ano pangalan ta? Nakita ko daw sa pamilya ko daw. Talaga daw. Ano pangalan ta ma'am? Annabel. Annabel. Apelido? Lion. Lion. Oh, taga diin si ma'am Annabel. Taga Banago. So, sinong gina-applyan mo din ma'am bata mo? Oo. Anong iyang year level? Grade 7. Grade 7? May grade 7 ka na nga bata. Pila nang iyong edad? 14. 40 ka na? Doon di ba nun ba? Hindi ah. 30 ka lang? Or 20?
30 ka pala. 30 plus. 30 plus. Okay. Pila yung mga kabataan? 3. So, pila ang in-applyan mo? Hindi ang wala ko nang nag-apply sa Tabaw. Sa wala ko nag-ano sa ang ginablos ko ni nga ako, hindi na ano yan. Ay, na-blows mo. Nga sa bata mo, ha? Eh, syempre, hindi man ko pwede ang purpose. Okay. Hindi pwede ang 4-piece. Pero in-blows mo, in-applyan mo. Do guardian Guardian ka sa sa in-blows sinablos mo. siya. Yes, oo. Grade 7, babae. Lalaki. Pero nakabaton ka na nakabaton na? Sang message? Wala ni kasi mana ho. Nag-ano man kami tuod. Galing hindi man kami kaya kabalo. Nagpatudo lang kami. Nag-message ka mo? Oo. Tason, wala nag-reply or nag-reply? Wala. Wala? Wala. Buti wala ko no, nag-reply mo Dennis. Dapat makareply gid. Ganit ano niya ma'am. Biyas to subong wala kami. Ano. Saan o sila Saan ka mo nag-message or nag-email? Sang una-una, gito ba lang nga panghatag? Di ba Oo. din ano, gito din nga sa online. Oo. Di, hasta sabong, wala kami na replyan niya. Ay, Wala pa. Kinanglan, kasi ang bata daan. Sige. Kamu guys, Len? kami. Yes, Mama Dennis. Nagligad pa sila to nagpasa sa ilang detalye online kung web sa replyan subong base ko na nada to dapat ni nag-re-apply sila guroy mo bugay sila. Ano may ma'am? Ma-apply liwat. Mari-apply ka mo. Hindi pwede na. Kapila na naman, testingan mo, liwat mo, hindi na pwede. Wala, hindi pwede. Kaya base was lang mo qualified eh. Oo. Ang iningi mo ngayon na blows, ang iya ginikanan, di na. Ang Iloy, wala na sa amay, Iloy lang, Dobra sa So Manila. single parent. Basta single parent, qualified na mamadanis automatically. Solo Oh. parent ka. Hindi nang iya Iloy. Manila, Sa Dobra. Manila. Balay. Oo. Kung ano siya progress sila mo nyo da karon mga lumangkot sa mga DSWD personal dra kung anong pwede sina mimo kay ti kung nagliligad pa sa apply til laway kabaton. Gani man. Hindi pala Qualified, karon ma'am? mo. Hindi karon sa information. Kay kapila naman ka balik-balik. Imuon mo, di ba mangkot ka da kay amo na kapila ka naman gali mag-apply, no? Sa email kag wala ka Japon mabaton kay basta imo man pangalan nga nagamit hindi man iya man ka parent. Akon, May mga imo Oo. hindi kituro hindi Guardian sing. natanan no? dapat Video man. dapat may mga document man Mambo Dennis no. Oo, may pakita para nga ma-qualify ka mo. Ang parents ang bata dapat amo ning maano mo. Pwede yan ba? Pwede mo lang guardian. Kaya ako muna nag-eskwela mo. So, ato nang karon pa man koton, no? Kay ang Inquire bata. sa karon na. Oo, inquire ka da karon. What if be ang isa ka ginikanan sa bata wala di ikaw ang stand as guardian. Amo na. Amo na siya. Pero okay naman ang mga requirements sa bata. Oo. Nakuha ko naman kumpleto na. Oo. Okay. Gagtabo mo Dennis. Ati kung high school ka dapat ang ginikanan or amo na kung sinong parent nga ga-stay sa imo amo nang makuha sang distance. Astia silbi guardian kaya sa nga Iloy di ba to sa kwan to sa Manila Gobra. Yes, Bombo Dennis. Tsaka na, no? May tantani kung ang ining estudyante, college student na siya, kaya siya na lang makuha. Kaso di kay ara pa siya sa high school, no? Junior high school, grade 7. So, amo na, medyo konflikto, kaya syempre wala man di iya ginikanan. So, nakaroon ng mangkot to ni Ma'am Dara sa sulod, no? Progress Okay, din. thank you, Ma'am. Okay, thank you kay Mama. Doon Thank you, kadamo ma'am. subong ang tawo may nakalabot na sa kagatos so far. So, Ma'am Dennis, ang mga tao diri sa pag-estimate man naton, wala pa ka Type lang. lambot sa Shin, So, malapit na lang. Lapit na lang. Ate, dumosle da dom kit anta mga estudyante gid ang nagapilas bong. Mga estudyante. Ang iban, wala na mga ginikanan. No, ang iban, Mama Dennis, araya sa tabok. Gapalo pa mahaw, gapalo pa init, no? Yo, Ito siyempre, gagahon pa lang. Sureball naman na yung ila na pagpilaya, sureball naman na nga makuha na lang sing ilang cash assistance sa Bombo Oo. Wrestling. Yes, meron pa kita pa Mama Dennis. So, isa ka lalaki. Sir, good morning. Oo. Medyo kataas kay sir. Oo. Sir, diin ka na na level. Ano ka college student? College student. Taga diin ka, sir.
Taga-Tangop. Taga-Tangob ikaw. Bali, first time mo ni nga magpila di? Sang ligad sa Yala Mall, galing wala. Buhay ka na, oo. So, nag-apply ka na, may nabatod ka nga message. Oo, meron. Ano nga ba sa message? Marikta lang, hindi ko na. Oo. Okay, regali mo Dennis. May nabato na sa sir nga message. Ano pangalan to, sir? Nang ano, Redmar. Denmar. Redmar. Ay, Redmar. Apelyido? Nang Inugaling. Ha? Inugaling. Inugaling. Oo. Okay, Pwede sige. yung shout out sa Balay. Hindi lang dahil yung shout out. Sir, ano yung course? Nang IS. IS. Ano sa Information System? Bachelor of Science. Information System. Oo. Oo, Information System. Bombo Dennis. Anong DSIS. school? Ano nga skolahan? Sa Kamso, Alihis. Okay. Okay. Kamso na no? Ka-university na. Alice Yes. branch. Oo. Ano ka na Alice nga year? campus. Nang third year. Third year. So, sa nga, supong ka lang naka-apply kid. Sang naligad pa mga galing subong lang gitna timingan nga. Saan o ka lang nag-email sa ila? Daw sang mga 2 weeks naman guro. 2 weeks ago. Tagsubong ka lang kay nakabaton sang ilang response. So ano mahambal mo kay nag-respond na sa imo? Nang ano gid nang dako gid nga salamat kay may may nagbakal na ko uniform gag bakal bubod. Bubod? Bubod? May manok ka? Oh. Ayun. Wala kami pwede nga. ka? Wala kami nobya? Ano obra sa Buhay pa. parents siya? Wala pa. Manok lang. Yes, Bubod. Ano obra sa parents siya? Ano obras ang parents mo, sir? Sa imo nga na-qualify ka how? Or na-qualified ka? Nang is Way bra si mama kag ano kami bimis. Damo kami subong do alas na eskwela gid kami subong. Oo. So ang Damo kami yan. oo. Di makaya ba mo dahil suportahan sa ginikanan, no? Kay girls eskwela sila tatanan. Pila ka mo tanan nga magotol? Nang Siamis. Saan ka mo? So, Walo. pila dangal eskwela? 8 kami subong eskwela. Oo. Sino pinaka, ano ka ikapila ka? Tatlo. Tatlo ka. So, ikaw ang arasubong sa college. Hindi tatlo kami college, pero sa mga Ay, college. tatlo ka mo college? Wow, bobo din eh. Tatlo di sila galing ara. Manghod mo ni? Ano ya course? Chemtech. Ha? Chemtech. Ah, Chemtech. Sila yung kaga-school? UP. Ano pangalan ka? Eliza Marie. Oo, si Eliza. Di na pagid? Ready nga manghod mo? Ay, magulang. Ah, magulang mo. Magulang niyo man eh? Oo. Ah, ikaw, abi ko ikaw magulang. Ah, college ka man, ma'am. Anong imo course? Management accounting. Buko namin ka mga kabataan, mo din is. Mga matutom. Yes, mga tutom. Tatlo gid ka mo nakabaton gid message. Wow. Mayon ni kay ang mga ginikanan tawo nes baka-baka man para nga mapaskwela sila but syempre ang aton sa nga status daan pertigid kapigado subong mas nami gid kung may augmentation bala halin bisa DSWD sa pagsuporta sa aton sa nga mga estudyante especially sa college na nga level. Ano ka Sige. na year, ma'am? Management accounting? Fourth year. Fourth year? Graduating na. Graduating. Ikaw, ya? Waiting? Ano ka nga year? Third year. Third year. Third year college. Ikaw, ya? Third year. Third year man? Ay. Oo, kanami. Mo Dennis. Napit na lang, Oo, Dutay nga pagantos. Ang- Salamat, kid. Yes. Ang isa graduating, ang duwa waiting. Oo. Ang isa, manog, ano na? Graduating. Graduate na, gid. So, ang duwa. Waiting. No, waiting. Lapit na lang, Ngayon no? Kudo sa mga ginikanan, tawa mo, Dennis. Kay, siyempre, kung may mga estudyante kakagpuros pa mga kolehiyo, ano na yan nga, kabugat man, adlaw-adlaw, kulang nga lang guro. Matulala ka na lang. So sa pre-team no na subong ti may balik na sa eskwelahan sa pre-team Yes. daw sa tatlo mo ka estudyante plus paalawan sila isos posible lang hugtanay pa ti iba gani bubugresin do nahugton kay ara sa katapusan nga buho sa paha ang ilang kwan mo pahaw ay gidugton na hugot nakatama
Oo, kung kapanglaba ka, do hindi mo na, wala ka nakwaon. Kasi abang puga ka, aming puga, abo Why na? Dennis. Hindi na Why baka- nagid, no? Siya na pa Oo. po ay why nagid ti maylo na ining ayuda sing DSWD sing gobyerno nato nasyonal wa. At least makabulig-bulig gid bumbog na sa mga estudyante naton. Exactly. No, mamang ko tabi kay management accounting kung yes. Sige, ari ma'am, pag si ma'am mo. Mm. Ma'am, ano ma'am concern mo ma'am? May concern si Sige, ma'am. be. Ay, di be? Oh, inay, may pagtiklod. Ano ma'am? Okay, unfair mo na tani. Plus, minsan nagligad nga Sabado, nga naglinya. Nakakuha man tong iban gani kay nagpululi kami mo nakakuha man tong ganong iban nga wala man natiksan tik kami go Ara? oo mayara gid ja kaya dito man sa amon I-check ta na, Pikaron. Okay. Thank you. Inquiry sa karon no sa mga personal DSWD kung anong mahimo ila siya nga concern man na bumbog Reslin. Basta muna, no, Oo. ang... Pulo pareho lang mo edad ni ma'am no. Oo. Kita ko sa ina sa likod mo, likod daw po sila nag-grising ka, kung ano, feature, ko daw, mga 24 pa na, 40 tao naglay. Mga 30 plus mo din. 30 plus. Hindi mo malayo, ay, duwa. Gani. O, daw bata, pa sa ganyan mo eh. Ala ay, sakit ba? Masakit. Masakit sa puson ko. Sige. Okay na sa bunda. Daw, ay naging problema. Daw, katawhay na lang sila, no? Daw, kasulhay na lang, no? Yes, Mama Dennis. Tawhay dire ang pilahay. Wala ba problema. Kasi syempre, mag-abot karon ang mga taga-DSWD, especially ang mga nagatubang na sila sa ground floor, Mama Dennis. No, maplastar na sila, may mga numbers na madikaroon ng panghatag. Wala og gid problema kay may ara na sang response sa ila sila nga application. Ang problemahon na lang karon amo na ang paghulat man pero sa paghulat makuha gyud na karon. Sige, anong pinada ka mga balita? Yes, Mama Dennis, may ara kita sang na ano naman, no? Nabasa naman nga medyo nag-trending man Ari, may isa pa ka babae, Bobo Dennis, dara bala sakop sang PlayStation 3, no? Area of responsibility sang Station 3. Nagpadulong dito sa station para nga magreklamo kay tungod sang isa ka gabi pagpuli ako no Mamo Dennis, sang ini nga babae ha sa mga alas 11:30 kay naari na sa post ya. So basahon ta na lang Mamo Dennis ang post ya, no? Sige, be, para sige, sa be. pagpasunod. At least na nagpa-blatter siya, official nakapa-blatter sa Station 3. Yes. Ah. But ginaimbestigahan pa ni sa police station 3. Mamo Dennis right after nga nagpa-blatter ni siya balanta ni sa mga dason nga mga inadlaw goro. Sorry iya nga post no sa babae. Guys, be aware kamo lalo na sa mga dalaga nga kung galaga o kung gabi naka-encounter ko sa gabi sa Bangga Pepsi, no? Bata ni, no? Barangay Bata, Babadanis. Pagpuli ko around 11:30 halin sa work. May nagpundo nga auto sa tubangan ko. Then ginbuksan niya ang pertahan sa front seat. Kag kaduwa yagin ginbuksan ang pertahan. Then sige siya panitsit sa akon. Oo. Ano sa Kasi po- pasakyon? Oo, doon mo na siguro Bobo Dennis. Sige siya panitsit. Natsempuhan nga ako lang isa ang gabantay sa lakyan. Wala ko ginsapak ang driver. Nag-atras ko para di ako makita kag masitsitan. And after that, naglakat siya kag nagpundo sa punta. Then after that, di siya guro mapakali. Nag-U-turn siya liwat kag nagbalik sa ginatindugan ko. Then nagpundo siya kag ginabrihan niya liwat ang pertahan kag front seat sang auto niya. Hindi lang gali bintana, Bombo Dennis, pertahan gid siya. Then nag-ask siya sa akon if maupod ba daw ako. Sa kulba ako, ginsingitan ko siya nga kung hindi siya maglakata, tawagan ko siya back up. Mayo lang kay napicturean ko ang plate number ka auto ya. Na, maghalong na lang ta sa pagpuli lalo na kung sa 10 oras ang kagabi. May picture da sa salakyan, Bombo Dennis. So, no? private ini nga auto. Private na vehicle. Private vehicle. Ang nagpunto. Kaya ginsitsitan, hinabrihan pa ang pertahan.
Isa dira nga area, mo notice man naton. O kung gabiyahe mo kung gabi bala. Nga medyo madulom-dulom dira. No, mamulinis dira sa lapit sa Pepsi da bala. O, dira Sa Bangga Bata. Oo. Sa may flyover da. Oo, sa may intersection dira. Mm. Amo na siguro nga nasititan ni siya. Ano siya bumbog resento sing driver to? Sino to yung hurong driver to, yaman? Amo gani. Basi lain ang lakat sa driver nga to. Galing bumbog resento, ikaw siyempre, kung ikaw babae, kag ikaw isa na kron niya, gabi pa, siyempre makulbaan ka man niya mo, di ba? Kaya syempre, ang obra ng isang babae, wala man takabalo, basi isa ka call center agent, basta gabi, wala ang iya sa niya nga, nga off man. Tapos, ang aton sini nga mga kapulisan, di ka man ni mahambal kung matuod ni, no? Ang panisayon ka babae, mo naging naimbestigahan pa, pero nakapablatter na ni ang babae, no? Right after nga matabo maning insidente, kag panumdum gid or pahanumdum sa atong mga kauturan nga may ara kay tayo mo Dennis nga anti-bastos law, no? Ang panihol ko lang gani sa sa babae nga maglabas tubang mo da, pwede ka diya mareklamo kag makasahan eh. Yes, ang pagpanihol, ang paghikap, ang ara pagid ang iban nga pagtawag man bala sa mga babayi o kung sa mga gay, mga lesbian, mga bisexual, babo Dennis nga do ka bastos bala pamatian na bawal na kay may batas na kita dira sa time ni former President Rodrigo Duterte na perbahan na ina, no? Kag may ara na sang nagakadapat man nga bail man bala, no? Ikaw makasuhan, no? Mamayad ka gid siya. Correct, no? So at least ining babae nag-official nga pa-blatter diya sa police station number 3, no? Kasi nito base ko na guwa sa bla drawing kuring-kuring naman kures-kures bla bumugising kay dumam sa ligad to tong sak babae man nga panawaron nga gin-abduct siya, gin-rape siya. Sing tatlo ka mga lalaki. Niko ba si isang ulit yung ako di matuod, no? Kaya mo ito galing nagpa-blatter. No? Si iniya, at least may blatter sa police station number 3. Abong mo, Gracelyn. At least, Pamadanis, ang first move gid, no? Ang first nga himuon dapat sang isa ka babae once nga mabastos ang mapa-blatter na mo iya. No? So, ibaloon lang no, sang mga kapulisan kadira sa police station dili ko ano ini ka matuod kag gati syempre ginapahanumduman man naton mga kababainhan or sin o manda nga amo ni bala kaagi man sini or gaobra kong gabi nagabiyahe kong gabi maghalong gid, no? Kag muna mayo man kay napicturean niya ining salakyan nakuha pa ang plate number sang amo nga private vehicle. Kaya sa una pong Grayson magpuli kita da pa sa may mga timing kita puli ta gabi may ara dang patrol sa police station number 3 sa may dam flyover mo, no? Magkulo gabi na. Diba sila timingan lang wala na nakaplastar kay demonstra do ari mas sa area sa Lacson. Nagtrotambay patrol nato dira so dapat guro kay daw duwa mo da patrol sa ato police station number 3 dapat isa siguro maglibot-libot sa ilada ng area base, mga alas 10, alas 11, alas 12, kiti may mga puli nato nga mga workers nato, no? Kaya isa ti standby nandiyo sa Lacson na, isa guro magrubing-rubing mo da, bumbo Gracie, para at least kung may mga kaangay sa bilang senaryo matabo or makita ang police presence o police visibility, at sinipila nato ng kamakoturay niya daw may malain niya nga handom la daw, mapagar-pagar mas la, bumbo Gracie, kaya kung patanaw ko sini, base itong driver yung auto, base nasalaan niya balaya ining kumpinant niya, Bombo Christian, di ba? Amo nang possibility man, base na salaan niya lang ning babae, bala nga pangita man customer, Bombo Dennis. So, hindi tanan, nga gabantay sa mga bangka or isa ka, bala, no? Isa ka, anong ipanawag ni? Commercial sex worker or ano man dira, hindi tanan nagabantay. So, lugar mo man, ano na, hindi, kung hindi mo sigurado, Babo Dennis,
manilag-nilag ka man, di kay kung sino-sino lang, mo sitsitan. Ay lang kung sitsitan mo, hindi kawatan. Muna bumugresin so dapat mag-kwan na sila. Pulo pa nilag man kung sa aton nga mga kwan sa aton nga mga kababayan maghalong man kung may mga magpuli is oras bla sa bantay sila sa masalakyan dapat aras sila sa lugar nga masanag no kag lugar man nga nito kung damo da tawo nga nagabantay madaka hindi ka magpundo man sa mga lugar nga daw ikaw lang gid isa do kadelikado no mo man ang dapat i-take nga mga precautionary measures sa aton sini nga mga kauturan makababinan nato especially nga nagapuli sa ila sini halin sa trabaho sa mga disoras bla Bombog Reslin. Kag isa pa kung sisitan ka, kag wala nga tawag ang pangalan mo, hindi mo balikid. Correct. Hindi mo balikid. Correct yung sita nyo ido. Magamuna mo Dennis nga ginasisitan ka. Binastos na mo, bisan pa wala ka tuyo. Ang amang bastos na nga pamatasan. Dapat tawagon mo ang babae. You address her as Miss. Ma'am. Correct. Hindi mo siya kilala. Hindi ka manitsit kay kukulubaan na ikaw pa na ang mabalikan. Oo. So, Dennis, lugang pagid nga police report, no? May isa ka barangay kagawad ang wala kalawas na tawag nga checkpoint, no? Dito sa syudad sang Kabangkalan, especially sa Sitio Mohon, Barangay 1. Ari na plain view ni siya, Dennis. Ang iya sining pangalan amo si Cyril Castañares. Cyril Castañares nagedad sang 40 kag ini siya ang married na barangay kagawad kag residente sang barangay Dankalan, Ilog Negros Occidental. Sa pagkandak sang checkpoint sang atong sining mga kapusan dira sa syudad sang Kabangkalan, spotted ang motorcycle rider nagpundo before sang checkpoint and the back rider man no amuning suspect Bombo Dennis nga isa ka barangay kagawad kag syempre makita man sa iya sini nga nawong dugi na kulbaan no through something on the ground may ginhaboy siya kag gin-verify ini sa atong sini mga kapulisan it was Bombo Dennis ang improvised glass tutor no improvised plastic straw scoop mera pa sang traces sang suspected shabu no recovered sa iya sini nga possession kag ang mga na-recover isa ka piece improvised glass tutor nga may traces pa sa suspected shabu isa ka improvised plastic straw scoop suliton ta lang no isa ka piece or one improvised aluminum canister isa ka green disposable lighter kag ini siya siyempre po Dennis, wala ang yaluwas siya bisan barangay kagawad kapag indala sa police station dito sa Kabangkalan City. Ikuan possession sa drug paraphernalias? Yes, bali section 12, no? RA 9165 section 12 at iya sining ginlapas po Dennis. Ano gagamit si Kagawad Drugaw? Aton nga analisahon ang mga recover sa iya mga gamit gid no sa paggamit man sang illegal na droga. Ate, laban-laban na yung madagtest niya siya, balagin niya positibo, bawat barangay kagawad ka pa man, barangay official ka pa man, kung madayon eleksyon ta sa barangay sa December 5 mo, dapat na sila magbalik sa pwesto. Amo gid no kag marami gid nga mga barangay officials ta gina-undergo taman drug testing no from time to time. Sige. Yes po Dennis, amo na mga reports nga gikan sa patrol ini si Bombo Gracelyn Lubaton nga report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton. Mga balita tipo ni Bombo Gracelyn Patrol sinigang pagpanagan siya platuntunan Bombo Reports first edition. Grabe ka mga kagawad, no? Barangay kagawad, no? Barangay kagawad ka pa lang, barangay kagawad ka pa man.
Tinagamit mo sa illegal nga droga, o ka nagamit, paano ka ito sa imong posisyon itong mga drug paraphernalia. So dapat niya, dapat dayunon ng mga barangay official sa barangay election naton, dayunon tanan niya. Para wala pulos nga mga barangay official naton pang siligon tanan. Pang siligon tayo, pang islanta sa mga mayo, yang mapisan ng mga barangay officials naton, mga mayo wala panimuot, wag inta sa malain ng aktibidades or bisyo. At ano, example na ako sa imo, sini nga mga constituent na iya nga ti, barangay official ka pa naman, barangay kagawad kay imo ya, nag-intra kay imo sa illegal nga duga. Diba yun kasuhan na, kuhan siya, kung mapaburahan siya, masuspended isang DILG pro, as public officials, engage kay imo iya sa illegal nga duga. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na lang ligan stock na alas 5 sa agan. Yung platuntunan Bombo Report sa First Edition. Maga pa nabalik makaligan lamang pala ka mga importante nga mga pahanumdom. Mga kabombo at ka-Star Nation, nagsimula na ang Burr Months. At bilang tradisyon, nagsisimula na rin ang espesyal na selebrasyon ng Pasko. Nakatatak na sa ating mga Pinoy na Setyembre pa lamang ay excited na ang lahat sa Christmas. Ngayon pa lamang atin ang painitin ang selebrasyon sa pamamagitan ng pag-aalala sa mga nakaraang selebrasyon. Paano? Mag-share dito sa Bombo Radio at Star FM ng inyong mga unforgettable or most treasured memories with your family, friends, loved ones during Christmas time sa pamamagitan ng mga larawan o short video clips. Dapat ang mga ito ay orihinal mong kuha. Ang mapipiling mga larawan o video clips ay ipopost sa Facebook page ng Bombo Radio o Star FM at magiging bahagi ng espesyal na video na gagawin ng Bombo Radio Philippines para sa Pasko. Ipadala ang mga larawan o video clips ngayong araw hanggang September 15, 2022 sa Bombo Radio o Star FM Facebook page o sa aming email address. Sa pagpapadala, lagyan ng pangalan ng sender, address, contact number at maikling mensahe kung bakit ito ang napili mong larawan o video clip. Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, magpadala na ng inyong mga larawan o video clips. My unforgettable memories during Christmas time mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Fast Paradio Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Pagpalakit siya pala Bombo Report sa first edition. Tambay na kami dugay-dugay magtakboy kita sa aton sining flagship station kag mga station natin sa may Western Visayas para sa mga dalagko naton kag mga nagapaunaman niya nga mga balita sa riyon niya sa Western Visayas mga kabinan antes sa aton sa pagkaroon sa aton sining flagship station sinato ng pila pa ginaton nga mga talakayan mga kaibigan ang Department of Health sinato nagpatigayo niya sa negosasyon sa mga vaccine manufacturer ini bilang para kuno sa pagbakal man sa new generation COVID-19 vaccine may bago na nga bago na nga sahi sa COVID-19 vaccine new generation. Punta na sa Bombo Radio Lilo, Bombo Doni, Bombo Western Visayas. Good morning. Bombo Doni. Do kasulod daw. Langgit magkaibigan balikan tayo sa aton nga station Bombo Radio Lilo, aton nga mga station sa mga Western Visayas Bobo Doni, good morning. Langgad, gamay nga gamay nga technical glitch na ito, kabinan. Sinaton kay ining payag sa Department of Health, nga ining mga wakal, ongoing karon negotiation sa ining pagbakal sa new generation COVID-19 vaccine mga kabinan. Para sa aton sining mga Pilipino kiti mangin mangin normal na ni ang pagbakuna naton against COVID-19 despite nga ti amat-amat ang kita balik sa aton nga new normal sa piyak sa aton duha man tuig nga pagpulo panagoy against COVID-19 mga kabinan batok sa sining pandemya hindi lang nagigos Pilipinas, hindi nagigos Asia, kundi nagigaw man sa bilog nga kalibutan po may mga utol pa kita gani nangyati way mga panagpabakuna may mga senior citizen pa kita may pamagani nagpabakuna until now despite sa mga makabig nga mga balatian nga ilas sini nga na angkon mga estudyante mga kabataan mga young ones na to ganit nagpabakuna naman against sining COVID-19 mga kapinan. Hindi mo ning mo ning isa sa mga lantaw bla nga sinaton ti protection naton batok sining COVID-19 nga still nag-afekto pagyapon sa bugos nga kalibutan dito di maging efekto kaya naton ti kadamaan naman na sa ato nagkapabakuna na may proteksyon na against sining nasambit yang virus. Kasi pag during sa pandemic sa bilog kalibutan until now milyon na kay mga tao
ang nagkalapugday man, no? Nagkalamatay man bangod sa sining COVID-19 nga virus. Dito sa Pilipinas, no? Thousands man ang linibo-libo man ka mga Pilipinoy nagkalamatay bangod sinisambit nga virus kon COVID-19. Mga kabayanan naton mga kabombo, sa mga utod naton, sa mga senior dira nga wala pa nakapabakuna, ang panawagan sa atong gobyerno, aragid, anytime kung gusto mo pabakuna, any kind of vaccine, pwede na gid kamo yama bakunahan. Of course, sa mga sa second booster shots naton, nga wala pa maka-take sa ilang second booster shot, particularmente sa mga senior citizens nga mga prioridad sa aton siniyang gobyerno. So far, sa aton kampanya, sa aton away, batok COVID-19 diri sa Pilipinas. Kag bugos nga kalibutan sa kumabot ang tiyempo, nga daw mga normal na lang ining vaccine. Particularmente sa mga bagong kwantaguro sa mga bagong bunag na tumla, bagong lapsag, nga mangin part nila sa ila sining immunization, ining COVID-19 vaccine. Mga kaibanan, like kung napabaksin kita sa polio, sa tipdas, kaiban pa, para sa aton sining mga kabataan, sa aton nga mga young ones. So in due time, guro, part na ini sa pagpangbakuna naton sa aton nga mga kabataan, ining COVID-19 vaccine. Kinatonti ang virus, aril na gyapo niya sa aton palibot, aril niya sa aton sining susyudad, nga sa aton hindi makita. Munang kadabat may bakuna kita, may vaccine kita. Okay, anytime, kung magsulod sa aton lawas, may kita protection, mapiktuan ka man, proti slight lang ras naton ang epekto sa aton nga kung fully vaccinated ka na or na-boost ka na sining COVID-19 vaccine mga kabanan. Pasimente sa aton nga makataan, sa aton nga estudyante, nga sinatonti, balik na subong niya klase. Balik na sa mga eskwelahan ang aton sining nga mga estudyante. By next month of November, full phase na aton nga back to school. Nabot silingon, Monday to Friday ang aton nga estudyante balik na gid sa eskwela. Subong kuan pagyapon na kombinasyon 2 days or 3 days ang face-to-face klase, the rest of the week 2 days or 3 days man kuan gapon module or internet gapon ang classes naton ng estudyante. For by November, ingkati full swing na niya, 5 days a week na niya ang balik-balik sa aton nga mga estudyante sa aton tag sa iya ka mga eskwelahan. Sa bagay, mismo gani ang IETF nag-recommend naman niya nga hindi na mangin voluntary na lang paggamit sa face mask sa mga open spaces. Sa mga open spaces, open area, voluntary na lang. Of course, sa mga sa mga closed area, pagyapon, ang paggamit sa face mask naton, particularmente sa mga talatapan, sa aton sining gobyerno, sa mga nagtransaksyon, sa mga indoor areas naton bla. So, ma-required pagyapon niya sa face mask. Iti isa man gyapon sa mga protection, nga sa naton may ara at blasting panagang dali magtapik sa aton ang virus sa bagay ti paggamit sa face mask. Damo man ni purpose mo. Presente ko naga-travel ka gani, pwede ka gamit sa face mask. Kung naga-commute ka sa mga public utility vehicle, pwede ka gamit sa face mask. Bangod sa air pollution. Ito mo na aso sa tambutso sa lakyan. Sa ato ti pwede mo na yung mga proteksyon. Ang face mask. Presente kung lain patsyag mo. Ginatrang kaso ka, subong mo, bahilo klima naman, dulbog naman chimpota, doon ka mo sa mga nag-utod na ito nga nagkakuan, nag-siburo, subong. So kung mag-face mask ka, nagkatilo proteksyon
against sa air pollution sa imo niya palibot. Nako, of course, sa mga nagabalatian, may mga health condition, kunara tod sa public places, dapat mag-face mask gid kay sinaton dako man yung proteksyon para iya sa inyo nga ikaayong lawas. Muna tuloy-tuloy na iaton nga proteksyon sa aton sini nga ikaayong lawas mga kabinan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 38 minutos na nga nagkaligan sa sakna nga alas 5 sa ngaga. Balikan tabi dito aton sini nga mga station diri sa may Western Visayas bilon ta mga balita man tuwa. Mga mainit man nga mabalita sa ilatag sa mga area of responsibility. Prante sinama kabinan, mga balik kita dito guys sa ato station. Ang maayo pagin nga balita kaysa masulod nga semana, ang presyo sa ato sinigang pangunang produktos petrolyo ang rollback naman mga kabinan. Balik kita tabi, Bombo Doni, Bombo Ililo, good morning. Nagabaligya sang karne sang baboy sa mga sagwa malapagid sang mga talipapa, basta mga wala bala nagabayad sang renta, no, nga wise na nila na kuha sa way nagagi bala sa slaughterhouse, kaya muna ang ang pahayag sang mga ara sa merkado sa sulod gid sang mga stall nga ang ilang mga karne sang baboy wala nagagi sa slaughterhouse, amo na nga barato. Sisunod diri kay Jason Arenaho, isa ka meat vendor, nga sumugod sa itong nagdeklarar ang slaughterhouse ng ilang bag-o nga patakaran, ila iniya nga ginsunod, kapareho man sa ginhimo sa mga vendors sa sulod sang merkado. Subong ang presyo sang kada kilo sang baboy diri sa amon, no, ang unod is ara sa 230 pesos. May 30 pesos sa diferensya sa sulod sang mga merkado. Kung sa diin, iya, sunod diriya kay Arenaho, nag-valor sa 260 pesos ang kada kilo sang karne sang baboy. Kagsamon pagidridugang balita, no, dari samon nga probinsya sang Capiz, kahapon nga adlaw, no, ang amon diri no nga Tudor Senate Trade Center Management with the with Mrs. Heloise Mendoza ang nagapatigayon sang sang pagpanglimpyo kay man nag-alawas diri ang septic tank sang fish section. Gin pa nami ang fish section kanami na diri daw pang world class kay manami na naglimpyo na pero nag-alawas man gihapon ang septic tank kay natukiban nga ang rason sa pagbara kag sa pag-awas dira gali ginahaboy sa mga vendors ang himbis kag ang upos sang sigarilyo. No, di pahayag diri ni Mendoza nga si kooperasyon man lang sa ila kay sila man Japon dira maapektuhan kung mag-inawas dira ang septic tank. Amo rin na so far mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya ng Capiz, balik sa imo Bombo Doni. Maraming salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Balikan tabing Bombo Radio Bacolod. Welcome ka. Good morning Bacolod. Welcome, good morning Bombo Doni, good morning Western Visayas. Ari di amo di mga dalagko kay mga mainit nga mga balita lokal di sa Bacolod kag Western Visayas sa barangay Kagawad ang ginakop sa mga pulisan sa may syudad sa Kabangkalan na matapos nga ini siya ang na-recoveran, no? Ang mga drug paraphernalia sa isa ka police checkpoint ining barangay Kagawad na kilalang si barangay Kagawad Cyril Castañares, barangay Kagawad sang barangay Dangkalan sa Banwas sang Ilog. No, sa tanang gabi mga alas 11:30 samtang nagakandak sa police checkpoint mga kapulisan sa may syudad sa Kabangkalan dito sa may barangay 1 ining suspect nga nagasakay sa motorsiklo gangka sa motor nagapundo sa ulunana sa nga police checkpoint kag nasiplatan sa mga pulis nga ining gasakay kon gangkas sa motor may ginhaboy bala nga bagay sa dalan. So dito nag suspect sa mga pulis ginpalapitan
ginlantaw dito nakita nga ining isa ka daw kuan ng suludlan nga gamay na kanister ang ginaboy sining suspect sa dalan ginabriya sa mga pulis dito nakitaan ining isa ka improvise tutor kay isa ka improvise straw nga ginagamit abi sa pag-scoop no sang illegal nga droga no so ining si Barangay Kagawad Castañares no ginadakop sa mga kapulisan sulod sa Kabaykalan kay ara karon detain kay pagpasakaan isang kaso paglapas sa Republic Act 9165 no sa pinalom pa ni sa drug test no ining si Barangay Kagawad para madeterminar kung bala nagagamit siya sang ginadumilian nga droga. Kagkapon mo na, diri sa may sunod sa Bacolod, at least daw na kuha na kami, silo sigurado na kami matapos kapon nga nagpatigayon na sa groundbreaking ceremony para sa pagpatukod sa Bacolod General Hospital. Ini 100 bed capacity nga ospital lamon diri sa may sulod sa Bacolod nga gintinguan gini sa mga opisyalis namon sulod sa Bacolod nga mapatindog diri sa syudad sa Bacolod. Of course ang nangin author sini dito para patindog ining ospital ang amon diri lone congressman Greg Aslaya so kapon sa ning groundbreaking ceremony si Senate President Mig Subiri isa sa mga dinapit nga bisita nga nagkadto diri kag of course kapon tigay pasalig man sing Senate President nga maghatag pagid sa sing dugang nga 400 million pesos para sa pagpanami pagidi sining pagatukuro namon nga General Akon Bacolod General Hospital nga magaserbisyo para sa mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod. So par Bombo Donay, Bombo Western Visayas, sa mga dalag ko, mga pangauna namon ng mabalita dito sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bombo Donay. Bacolod, sa mga balita man sa amon, diri sa mga syudad kag probinsya sang Iloilo, si Iloilo 1st District Board Member Carmelo Nochete, amoning mangin bag-o naton sini, nga DSWD Region 6 Director. Nagsumpa na ini sa kahapon bilang bagong appoint nga DSWD Region 6 Director sa kay Social Welfare Secretary Erwin Tulfo mismo. Di kasunod sang iyaman sining pagka-appoint sa DSWD Region 6, magabiya ni siya bilang board member sa amon niya sining probinsya. Ang iya sining partido ang Lakas CMD ang diho na karon sang tikang para nga ti maka-appoint man sang ilaya sining party member nga amo magabulos sa kay board member Carmelo Nochete bilang first district board member sa Sanggunian Panalawigan kay si Attorney Nochete na iti magapungko na bilang bagong regional director sang DSWD. Kung may radra sa inyo sang bagong ospital Bombo Radio Bacolod, Bombo Dennis, kapon diri man sa amon sa may syudad sang Iloilo. Groundbreaking ceremony para sa sining 200 bed capacity nga Iloilo City Hospital. Kag isa sa mga nangindinapit diri nga mga bisita kapon mo si no less than Senator Mig Subiri aton sining Senate President. Naka-comment bala sini si Senator Subiri angod sa sining report nga may oversupply sang bawang dito sa may Batanes nga sa iba niya nga parte sa Pilipinas ginakulang kuno sang bawang. Ginakulang sa bawang, ginakulang pa sang asin, damo na kulbaan subong kay base kuno kun sila kayon ta sang aswang, why na ta sang armas kay why na bawang, why na asin. Pero siling ni Senator Mig Subiri, ining oversupply sang bawang dito sa may area sang Batanes, sa posible nga maistoryahan nila ini sa bahin niya sang Senado kay ipalabot niya ini sa bahin karon sang Department of Agriculture man. Samtang driman sa mga syudad sang Iloilo, ang amon balang chairperson sang Committee on Health, si City Councilor
Dr. Nick Baronda, former City Health Officer manamon ni. Na tingala kami diri kay ti sa nagligan nila sini nga sesyon, kundi concern namon diri sa syudad sa Iloilo, outbreak sang acute gastroenteritis kag kolera karon nagadalagan sa kapin 500 na mga kaso namon diri. May 3 ka mga konsehal nag-file sang daw almost related nga mga ordinansa or nag-propose sang mga related ordinances nga ang katuyuan amo ang pagpasiguro nga mangin matinlo ang amon siliding tubig nga ilimnon sa may syudad sang Iloilo. Si Iloilo City Councilor Plaridel Nava gusto niya ning every barangay may ara gidapat sang potable water supply kiti may ara yung mga barangay diri sa amon even sa may city proper nga waya malinyahan sang Metro Pacific Iloilo Water amon diri nga water distribution utility hindi malabot sa ilas dini nga supply kay waya nilagin pangbutangan sa mga linya. Si Kagawad Alan Saldivar ang Kagawad Johnny Yang may mga ordinances man nga gin-propose nga the same ang mga katuyuan. Di namangkot kami 3 ka mga city councilors nga amo nang ilaw sini nga mga painuino pero nga amo niya sini nga chairperson mismo sang Committee on Health waya sang bati-bati kun anong iya sini nga programa sa syudad para sa ikayong lawas ang tawo. Na-interview sa namon diri sini niya no need na. Damo na sa mga ordinansa diri sa syudad sang Iloilo. Ang kulang na iya sini implementasyon. No, damo na kuno ordinansa way lang galing gina-implementar. Sini niya anyway makadto manigapon sa akon sini nga committee ini nga mga proposed ordinances kay ang proper committee sini nga reference sini amo ang Committee on Health. Soryahaw niya ni kunong 3 mangkuto niya kung ano pagid nga mga ordinansa bi diri ang kinahanglan nga itudlo nyo pa ng mga ordinansa nyo, repropose nyo pa ng mga ordinansa nyo. Walang taon tanay, tunan tanay, kung basi may mga ordinansa na nga daan kita nga nag-exister, while ma-implementar, no need na ng inyo, sini nga mga ina-propose, sini nga ordinansa. Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod, hindi lang kuno iya sang United Kingdom ang nagapangalisod sang pagtaliwan ni Queen Elizabeth II, kay na-interview namon kahapon ang mga katapo bala sang Commonwealth realms sang UK, from Australia, and subong man New Zealand, mga former British territories ini nga nangin independent, but hasta subong niya ginakilala nila nga head of state, ginakilala nila sini nga rayna nila si Queen Elizabeth II. Kay aside sa United Kingdom may 14 pa ka mga Commonwealth realms nga ginakilala as head of state ang British monarch. Amo nang hambal bala nila Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod nga ang British Empire is the empire on which the sun never sets. Kay matunod ang adlaw sa isa ka kontinente, gabutlak naman niya sa isa to ka kontinente nga may ara gyapon sang teritoryo ang ang United Kingdom, or may ara gyapon sang nagakilala sang authority sang monarch sang United Kingdom. Bacolod, Bombo Dennis. Kay tsakto na bumudone kay during those times, no, kadamo yan sa mga lugar sa kalibutan nga butang tabi ti ginagaw kon gin paidalom niya sa sa pag ginahom niya sa Britanya. Pila ka mga lugar sa Japon, no, diri iya sa kalibutan. Ti amo na bulumantayan ta bumbudone kay subong ya nga adlaw, no, dito man sa Britanya pagpatagayon ning seremonya, no, ining pag corona na bla, no, sa kay King Charles, no, ining bata ni Queen Elizabeth, no, gabi mas 33 anyos mangulat ya bumbo done ya kag makapungko sa trono. So subong adlaw official nga patagayon ng seremonya dito iya sa may St. James Palace, no, sa London, para para maging official nga pagdeklara siya bilang King Charles III. Bombo Done. Amang reception sinadayon sa iya sang public kung anong mangin na reception sa bag-o sini nga hari sang United Kingdom nga mag-assume na sang trono, magapungko sa trono sa edad na yang 73 anyos, 3 years old pa lang siya, rayna na si mama niya si Queen Elizabeth II.
Pero kung ang mga British, ang mga nagakilala sa British Crown, gapabugal nga the British Empire is the empire on which the sun never sets. Bugalon man kita nga mga Pilipino, makahambal man ta nga Philippines is the country on which the sun never sets. Kay nga biskan diin ka lang subong hilit-hilit sang kalibutan makadto, may overseas Filipino worker. May utang lang ko sa inyo, Bombo Radio Kalibo, Kagrohas, hindi ko na pag-ibalik sa inyo. Salamat kay Bombo Donis, salamat kay Western Visayas.